Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isa sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yan ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Estudyante, biktima sang body shaming. Konduktor ng ayos ang pasensya bangod lango-lango lang man kunutani ang natabo. Konsehal sa La Castellana kag isa pang ikapersona gikasuhan sang large-scale estafa tuhoy sa illegal recruitment. 211 ka mga rice retailers nagbaton sang ayuda. Negros Occidental nakarecord sa panibag-o na naman nga napatay bangod sang kolera. Kag sa good vibes stop over sa long drive nga pwede makapihan kag matulugan. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ITCZ ang padaan nga nag-aapekto sa Eastern Visayas kag Mindanao. Samtang pagtipon-tipon sa mga panganod ang ginamonitor sa pag-asa bungod posible mangin LPA. Padaan nga nag-aapekto ang Intertropical Convergence Zone sa Mindanao pati na sa Eastern Visayas. Pero ang Negros ang posible sa gihapon maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga mayupod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob. Kun hapon kag kun gabi, dalas ang ITCZ kag sang localized thunderstorm. Sunod sa pag-asa, para ng ilang nga pag-monitor sa pagtipon-tipon sa panganod sa may eastern portion sang Luzon, bangod nga may posibilidad nga ini ang mangin isa ka low pressure area. Ang ini nga mga panganod sa karon ang nagaapekto man sa Bicol region. Sa number 9, financial assistance ang ginrelease na para sa 20 ka mga kabaranggayan nga magapasakop sa Mascara Festival Competition sa Bacolod. Tig 700,000 pesos ang ginrelease nga pondo sang syudad para sa napulo ka mga barangay nga magapasakop sa Mascara Festival Street Dance kag Arena Competition 2023. Nalagip diring Barangay Tangub, Mansilingan, Granada, Handumanan, Barangay Kabug, Sumag, Vista Alegre, Barangay 34, Barangay 21 kag Barangay 40. Samtang may 300,000 pesos naman ang financial subsidy ang ginhatag sa Barangay Singkang Airport, Barangay Bata, Barangay 5, 12, 14, 17, 18, 19, 25 kag Barangay 32. Ang Bacolod Youth Foundation Incorporated magapalabot man sang 50,000 pesos nga cash assistance sa mga kabaranggayan nga magapasakop sa kompetisyon. Samtang ginanunsyo man sang Youth Foundation nga sold out na sa karon ang tanan nga mga kiosko sa mga festival sites kabahin na diri sa Bacolod City Government Center, Bacolod City Public Plaza, kag Lacson Tourism Strip. Sa number 8, mga infrastructure projects kasubong man food security program ang mangin kabahin sa priority sang 5.5 billion pesos nga 2024 proposed budget sang probinsya. Inisunod kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz nga nagsiling man nga ginapaabot ang dugang nga mga road kag bridge projects sa madason nga tuig. Bahin naman sa food security, tuyo isang probinsya nga maghatag sang assistance kag training para sa mga mangunguma para mabuligan pagid ang pagsanyog sa mga programa may kangtanan sa food security. Kabahin man sa priority ang disaster preparedness. Gani may pondo para sa mga balaklo na kinahanglanon nga mga equipment. Dugang pa ni Diaz, ginapaabot man ang digitalization sa mga ospital kag iban pagid nga pagpanghanda para man sa katumanan sa universal health care. Damlag pa ginsiling ni Governor Eugenio Jose Lacson nga mataas sa 400 million pesos ang proposed 2024 budget kung ipaanggid sa 2023 budget nga 5.1 billion pesos. Sa number 7, may pagsaka sa kaso sang kolera kag suspected leptospirosis sa Bacolod, Negros Occidental. Sa September 16 nga report sa Provincial Health Office, may 125 na ka-suspected leptospirosis cases sa Negros Occidental humalin sang Enero. Nadugangan sang isa ang suspected leptospirosis deaths kag humalin Enero, nagdangat na initanan karon sa 15. Ang Bacolod naman may 70 ka mga leptospirosis cases. Nadugangan naman sang isa ang leptospirosis deaths gani humalin Enero,
may 13 na tanan ang napatay. Samtang sabay naman sang kolera, 71 ang suspected cases sa probinsya as of September 16, kag 16 naman ang confirmed cases. Nadugangan sing isa ang napatay bangod sa suspected cholera, gani 8 na ang ginreport na patay bangod sini. Sa Bacolod City, 23 ang new suspected cholera cases. Gani as of September 9, nagdangat na sa 206 ang suspected cholera cases sa syudad. Nadugangan naman sang 3 ang confirmed cholera cases sa Kabilugan. 18 na ang confirmed cases sang cholera sa Bacolod. Wala naman sang confirmed nga cholera deaths sa syudad. Sa number 6, Walk for Peace, ginpatigayon sa Cabancalan City. Ginpatigayon ng Walk for Peace kadungan sang grand launching sang Sambayanan Negro sa syudad sang Cabancalan kainas sang aga. Ang iban sa mga nagpasakop ang may bitbit pa nga mga placards na nagapanawagan para sa pag-isa kag para sa kalinong sa probinsya. Ginupdan ni Cabancalan City Mayor Benji Miranda ang marcha pati na ang programa nga may tema nga tikang para sa paghiliusa, kalinong kang pag-uswag. Ang aktibidad ang ginupdan man sang iban pa nga mga government agencies nga ginpangunahan sang Philippine Army. Tinutuyo sini ang panawagan sang kalinong sa probinsya. Sa number 5, sa Cadiz City, isa ka tricycle kag truck nagbungguanay, isa ang patay. Patay ng isa ka tricycle driver matapos makabunggo sa nasugata nga truck sa sitio Puting Bato, Barangay Daga, syudad sang Cadiz sang Martes ng gabi. Ang biktima ginkilala kay Rogelio Ore Jr., kag residente sang Barangay Bonifacio, syudad sang Cadiz. Samtang ang driver sang truck ginkilala kay Rolando Sapa. Sunod sa PNP, gikan sa city proper ang tricycle kag padulong sa sur nga direksyon, samtang ang truck ang halinaman sa sur kag ining padulong sa norte. Ginaligar nga naglapaw ang tricycle sa lane sang truck, pero nagtinguha pang driver sang truck nga likawan ng tricycle pero nalabot sini kag nagdiretso sa higad nga dalan. Giningagaw dala ang driver sang tricycle sa ospital apang gideklarar nga dead on arrival bangod sa seryoso sini nga mga pilas nga naagom, samtang ang mga sakay naman sang truck ang nakaaguman sang minor injuries. Sunod sa PNP, may posible nga pag-arigluhanay sa tunga sang biktima kag sa driver sang truck. Sa number 4, 36 million pesos nga pondo ginpain sa syudad sa Bacolod kag DepEd para sa pagpakaayo sa mga naguba nga eskwelahan sa Bacolod. Antes pa man sang COVID-19 pandemic kag sang pagpanghalit sang Bagyo Odette sang 2021, may pila na ka mga eskwelahan sa Bacolod nga nagakinahanglan sang repair. Nalakip na diri ang mga eskwelahan nga gingamit sang syudad bilang isolation centers. Sunod kay Bacolod DepEd Administrative Officer Lila Aro, may napaina nga 6 million pesos ang ahensya para magamit sa pagpakaayo sa mga public schools sini nga tuig. Nalakip diri ang Barangay Estefania Elementary School, Isla Elementary School sa Barangay Villamonte kag Banago Elementary School. Si Mayor Albi Benitez nagsiling nga magapain man ang syudad sang dugang nga 30 million pesos para sa pagpakaayo sa mga eskwelahan sa madason nga tuig. Nalakip man sa luyag matagaan solusyon sang alkalde ang mga may diferensya nga linya sang kuryente sa mga buluthuan. Surplus nga ginatawag or wala na usar ng mga funds. So gintipon kagina, we trace it back all the way from 2010 and we will try to tap this or use these funds for the necessary repairs. Sa number 3, large-scale estafa nga reklamo ang na-file na kahapon sa Lakasilya na PNP batok sa isa ka konsehal kag isa ka taga Bacolod may angot sa ginaligar recruitment scam. Sa Provincial Prosecutor's Office sa Hall of Justice ginfile ang reklamo sang 8 ka mga complainant sa bulig sang pulis batok kanday Lakasilya na Councilor Donato Dumagit kag Mary Jane Abao de los Santos sunod kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. Ang Provincial Legal Office ang nagbulig sa pag-facilitate sang kaso. Sunod kay Nelias, non-bailable ang kaso nga large-scale estafa. Dugang pa niya ang ginapaabot ang pag-file sa iban pagid. Ginasiling nga may 47 ang ginaligar biktima sa mga scam. Damlag pa sunod kay Mayor Rumayla Nicor magilimutan, ginsiling sa mga tagreklamo
nga ginapabayad sila sang 247,000 pesos para tigayon nga makasulod sa PNP. Kung hindi man madayon, iga-facilitate ang ila pagsulod sa BFP, BGMP o kon Coast Guard. Samtang kahapon, nagpagawa sang announcement ng Coast Guard nga nahuman na ang ilang recruitment para sa 2023. Ginapahibaluman ang nagatuyo mag-apply nga dapat authorized PCG personnel ang official recruitment page lamang mag-transact. Wala man sang balayran sunod sa PCG kung may hindi nagakabagay nga hilikoton angot diri. Dapat nga giliyon nga mag-report sa national headquarters sang PCG. Sa number 2, $211 ka mga rice retailers gikan sa Bacolod City kag Negros Occidental ang nagbaton sang ayuda sa ikaduha nga payout sang DTI kag DSWD sa Bacolod City Government Center. Nagapasalamat ang negosyante nga si Monina Tugalye sa makabaton sang 15,000 pesos nga financial assistance halin sa DSWD kag DTI. Sunod sa iya, alas 4 pa lang sang aga nagbiyahe na siya halin sa Banwa sang Binalbagan agud makakuha sang ayuda sa Bacolod City Government Center. Sunod kay DSWD 6 Assistant Regional Director for Operations Arwin Razo, may 211 ka mga rice retailers sa Negros Occidental na lakip na sa Bacolod ang ila target matagaan sa financial assistance sa ikaduha nga payout. 40 million pesos ang inpain nga pondo sa DSWD para sa ayuda sa mga rice retailers sa Western Visayas sa pagpasiguro nga napatuman ang price ceiling sa bugas. Ang DTI padayon man ang profiling sa mga rice retailers nga ilakip sa madason nga payout. So, hopefully, after this ay marami pang ma-profile and ma-validate ang DTI para mabigyan pa rin ng kapag-extend pa rin ang national government ng ayuda para sa kanila. Ano subong ang bugas nyo to, ma'am? Pilang pinakanubo, pilang pinakataas? Ang pinakanubo namon is 40, tapos ang pinakataas is 45. Subong nga may ayuda, ma'am, paano ni makabulig sa inyo yung mga rice retailers? Dako gid magbulig sa ayuda sa amon. Kay tungod nga kahit paano, ang mga mano namon ba ma-recover namon kahit paano makabakal kami sa bagong stock nga. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Estudyante nga pasahero sang body shaming na trauma bangod sang pagpakuya sa iya sang konduktor sang modernized jeepney bangod man sang iya panglawason. Konduktor nagsiling nga lango-lango lamang kuntani ang iya ginhambal. Yari ang report. What if may body shame liwat sa ako yung passenger? Manakulbaan ako mag-hook. Hindi pa madulang kasakit nga nabatyagan sang second year college student nga si Lani May Joy Mag-aro matapos ginpakahuyan sang isa ka konduktor sa modernized jeepney kahapon. Istorya ni Mag-aro, nagsakay siya sa jeep sa Central Market sang Merkules sang hapon. Pero hana pa lang siya magpungko, ginhambala na siya sang konduktor nga 22 pesos ang iya plete para sa duha na ka persona kay pangduha ka tawo ang iya nga maokupar. So iyabi, ang pag-approach yung isa ko, makabastos nga way. Actually, may isa akong doktor na nagambas ako kasi ma'am, joke lang to ma'am, iyagin, si mo. No manong, hindi niya joke, may boundary ginaya ang pasahero kag ang konduktor, irespetuhon ta na niya. Tungod sa ginbatsyag nga kahuyanan, nagpanaog na lang siya sa jeep. May pasahero man sa amo nga jeep nga naakig sa gihimo sang konduktor. Sa iya nga Facebook account, ginpaandaman ni Marilo Orio ang konduktor angot sa pagsupak sang Anti-Discrimination Act of 2011 nga nagahatag penalidad sa mga kasubong nga kaso sang diskriminasyon. Sinilang nga hapon, ginpatawag man ni Mayor Albi Benitez ang 32 anyos nga konduktor nga si Richard Amor kag ang tagdumalahan sang RSJ lines sang modernized jeepney nga iya ginaobrahan. So, ang konduktor naman to, siya ko nung lahog-lahog lang, ito sa joke, but siya ko sa bad joke. So, isa sa ato nga gusto ipalapot, no? Isa sa ato nga programa nga Be The Change is ang behavioral kag cultural change nga kinahanglan isla. So, it is not just a leadership change, aging tinugan ta sang nagligad nga election, but also for us to embrace ang mga proper
social values dapat kinahalungan tagid kag gina-promote. Nangayo sang pasaylo si Amor sa pagpangiguta sa pasahero. Lango-lango man lang kuntani ang iya. Wala siya magdahom nga masakitan ang pasahero. Nga nagapangayo ko sa ilo. Sana imo ko kagapon nga joke lang tong estudyante to sagli. Siya nauya ako mismo nauya man ko mo. Sa natabo to kagapon. Nga hindi ko man to kuno mo tingalaw na mo to namit lang ko blaw. Ginsuspend na sang tagdumalahan sang jeepney line ng konduktor kadungan sa ginapatigan nga pagpangusisa. Nangayuman sang pasaylong management sang RSJ line kay Mag-aro. Sa ilang nga Facebook account, ilaman gindinaon sang among nga sahi sang pamatasan nga hindi nagakaangay sa ila tinutuyo nga paghatag sang maayong nga serbisyo ilabi na sa ilang mga pasahero. Ginpatawag man sang LTO Regional Office 6 sang tagdumalahan sang kumpanya kag ang konduktor may angot man sa among nga reklamo. Sa Good Vibes, kung nagapadulong ka sa sur sa Negros Occidental, mayara sa ang pang stopover nga spot nga pwede ka makakapwe kag pwede man makatulog. Aton hibaluon kung diin ini sa report ni Romeo Sobaldo. Kung nagaplano ka mag-road trip sa Southern Negros kag nagapangita ka sa lugar nga maka-stop over makadali para magkape, magkaon gamay pero matahom ang view. Ini ang lugar para sa imo. Pwede ka pa diri makapiyong-piyong makadali. Sa Barangay Inayawan, sa Banwasang Kawayan, makita ng 11 Cafe and Beach Resort na tungan inisang bukid kag sang baybay, makaparking sa makadali sa higad sang dalan, makapahuway anay matapos ang malawig nga drive, makakaon-kaon para maundan ang tiyan kag makakape para may energy. Samtang ginahimo mo ini, nagaatubang ka sa baybayon sang Kawayan, matawhay, malinong, kalma kag relaxing sang spot. Kag may beach resort man sa idalom, may cottages nga ginaparentahan. Pila lang ka steps, yara ka na sa idalom. Makalakat-lakat sa higad sang baybay, o kung pwede man magpaligo. Ang namit diri, kay kung malawig ang imo nga biyahe, pwede ka makapiyong-piyong makadali kay man, may mga duyan ang kada cottage. Maka power nap, kag maka-recharge para sa padayon mo nga pagbiyahe. Kung hapon, nagakapuno ang area, matahom man diri kuno abi ang sunset view. Ang lugar, ang paborito nga stopover sa mga naga-long drive kag naga-rides. Makakape ka na, makatulog ka pa. Barbs, kakadto na ko di sa lugar, no? Kag ka-perfect siya. Labi na kung kapoy ka sa biyahe, gusto mo magpahunay-hunay. Especially kung long drive, no? Inakis abala kung hindi madala sa kape, kinahanglan mo dyan magpahuway kag biskan piyong-piyong gamay para ma... Yes, of course, kanami isang view, Barbs. Kaya mo yan mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.